Facebook. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Aksyon Firing Line program karon iyang Miyerkules, Mayo 11, tuig 2022. Action Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad karon iyang gabi tubtob sa takna nga alas 9. Oy, kumusta kamo masuki namon? Nga matag para matindi lamang sa kanginan kundi lakip na ang mga nagamonitor via online. Action Firing Line. Pero antes ang aton sini mga pambukas nga mainformasyon kag balita karon nga gabi. Unahon tani pagtsekyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. To give us the latest comprehensive weather update, let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi please come in. Mayong gabi, Action Art, no, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, ihatag naton lakat sa aton tiyempo sining gabi. Miyerkules kita karon, Mayo 11, tuig 2022. Intertropical convergence zone sa gihapon ini ang naga-impluwensya, naga-apekto diri sa Mindanao, lakip na ang Caraga, Davao Region, BRMM, no, Bangsa Autonomous Region for Muslim Mindanao kang Soksargen. Idulot yan magalumon ng kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ugtuga ini sang ITCC. Ang Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, lakip man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran, generally fair weather lang kita. Pero may pagulugalum lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala na ni siya naligwin nga pagulan o kon pagpanaguob nga tuga iniya sang easterlies, ginaugdan sang localized thunderstorms. Ang Luzon, Kabisayan, upod man ang aton nga western seaboard sang Kabisayan, ari kita sa idalom sang mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Maghalin na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan east to southeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon, wala kita gale warning advisory, no, ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may normal ini nga wave height 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 6:23 sining gabi, maghunas 1.0, ang taob 1.0 metro. Kag buwas aga alas 10:30 ang hunas 0.3 metro ang kanabawon. Kag alas 6:02 sining hapon nagtunod si aring adlaw, magabutlak naman ni siya alas 5:27 buwas aga. Nagahamboy kita karon 26 hasta 32 degrees Celsius o 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So mani lakas ang ato nga tiyempo sining gabi. Action Art. Okay. Si Haring Kanlaon, kumusta subong na ano ang sitwasyon? Dali lang, si Haring Kanlaon, way tadi makwanaw. Daw kuan lang siya ng 13 katayog, no? 13 katayog sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon, no? Dason slightly inflated ang iyang abaga, no? Gamay nga pagubag ang iyang ground deformation. Ang iyang guab kun ba
obscured, hindi siya makita visible, no? Na takluban sang galom da sa nang iyang asupre o kon sulfur dioxide yin takos ang aton volcanology 151 toneladas, no? Sang nagligad nga pitsa 1 sang Mayo tuig 2022. So paaman, no? Ginapaabiso sang aton paso park superintendent sang Mount Cadlaon Natural Park, no? Sa idalom sang DNR kag upod sa sa aton nga DOST Fivolks, no? Dira sa La Carlota, together with our command center naga-collaborate nga ang 4 kilometer permanent danger zone hindi pwede mapasakaan. Gyapon si Bulkan Canlaon sa alert level 1. So muni ang paaman paabiso sa aton general public, mga triggers sa aton kag stakeholders, no? Delikado pa sa gihapon. While ang 24-hour observation naton sa earthquake, no, daw ay tadi nakita o kung nalinglingan nga magtayog nga diri sa Negros Occidental kag Negros Oriental Side Action Art. Kay na ang pagdulom kay ina sang tiyempo kag may panaliting tuman kanipis pero kadali lang ano to siya? Kuan na sayay inang galom siya pero hindi magtupa, somewhere na siya sang part sa Negros Occidental o kun sa coastal shorelines o kun sa open sea bala. Okay. Kasi ang huyop sang hangin easterly, siling mo gagalom maulan pero igo murahon sa huyop sang hangin dito siya matupa somewhere malapit sa Gimaras o kun sa Baybayon, no? Sang dira na yon Miagao o kun Iloilo, no? So na action art hindi ta maglaom gid nga kung may makita kita nga galom nga nagdulom ang aton kalangitan, hindi pa man na definite o kun sure nga sa aton gid na magtupa. Correct. Pero ang aton nga temperatura nagahamboy sa way above normal yapon 26 hasta 32 degrees Celsius, no? Kung nag-ulan gid man kag ina ti perte pagid ka paang, no? Kay ti ang sungaw sang init sang aton landmass o kunduta madugang pagina sa kapaang sa aton palibot. In a way, kabay pa nung magtayo yun ini. Pero talking about transition period sa weather situation naton diri, dugay pa man naguraksyon gano? Transition naton first half sang June na. Dason maunset ang rainy season ta sa second half na sang June, no? Okay. Muna balantayan naton. So manog sulod na ta sa transition hasta sa onset sang rainy season. Sige. Action Gan, salamat gid sa Sige, welcome. Ngayong gabi, Action Art. Aksyon gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division gikan sa PDMPD sa pinaka-latest nga weather update karon nga gabi. Action firing line. Ayos mga first week pa man kuno sang Hunyo ang transition period. Pagkadto naman ini sa tig-ululan, no? Pagkadto naman ini sa maulanon ang tiempo. Now, sa aton sining mga kaaksyon tigaling subong bangod sa sining climate change bla, kita nyo naman no nga bisan sadtong Semana Santa kibot kita iya nga porte ang mga pagtupa sang inulan. Action firing line. Mga kaaksyon naton nga nagamonitor na via Facebook Live kag subong man YouTube. Kumusta kamo? Mga kaaksyon naton dira nga nagamonitor na mas nami pagin nga magluwas sa inyo pagmonitor. Malay kag ma-share ninyo ang aton nga mga programa karon nga gabi. Madamo pagkikita sang maserbisyuhan kag malabutan. Action firing line. Ang inyong mga komento, ang inyong mga reaksyon, ginabi-abi taman na para may baluan ta kung ano ang inyo sini nga mga ginabatyag dira, mga mensahe, no, after election ni move on na siling nila, pero ang iba niya, ano pa pag move on nila ni kay damo na kontra nila sa palibot kag ingod balay nila. Action firing line. Nagisan sa pamilya nila. Tiyan mo ginambal ko after the election, now ang aton sinipanumdumon, balik man kita gyapon niya, no, sa regular tang trabaho kada adlaw,
ang pagpangabuhi ta hindi tani masalig sa politika. Ang aton pagpangabuhi, kung hindi ka man lang politiko nga makauyat sa pwesto, actually mga politiko nga iuway nagapangulimbat sa kabansang gobyerno, luwas abisang politiko nga antes mag-entra sa politika may kulukwarta nga daan. Kung magserbisyo ka sa ngalan serbisyo publiko sa tuod lang isa ina ka noble public service o kung isa ina ka sa isang trabaho nga dalayawon kun tani. Action firing line. Pero bantayan tada nga kung sadtong way pa nag-interest politika do hindi maginmayad pangabuhi niya. Anay nga nag-interest politika ginatagan siya nga magserbisyo. Uy dito na nga nagkampiyon ang pangabuhi niya. Mayong negosyos politika haw. Action firing line. Alas 7:08 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga tutukan karon nga gabi. Action firing line. Ang DILG nagapalayag karon nga sa diin ang mga local government units or LGU kinahanglan nga himo na sang tikang no, para at least mahawanan ining mga campaign materials nga padayon nagalalapta sa kilid sang dalan. No? Siling diri sang DILG, ginapanawagan niya ang mga LGUs, mga kandidato nga kung mahimo within 3 days kakasunyo na ang inyo nga mga campaign materials. Action firing line. Siling ko ganin budlay ni Guro para sa mga nagkalapyad ding nga kandidato. Ngati bisan magkakasang ila sining nga mga campaign materials ang iban way nagana. Action firing Isa line. nga dalayawon nga nakita ko diri sa Bacolod City is Attorney Cesar Biloria Jr. No, bisan perdi sa eleksyon pero naghimo siya sang team o siya gid mismo nagupod nagpangakas sang iya mga campaign materials. Action firing line. Amo na yang saludo ako nga bisan amo nang nangin kabos kagway nahatagan tsansa nga magkapungko sa pwesto pero after the election way naghuy-huy ang abaga. In fact sige mangyapon kag nangin responsable kay siya mismo gani mo ang nagpanguha sang iya campaign materials. Action firing line. Ang nakita ko man si Attorney Cesar Distrito, no? May team man siyang gin-creato nga mangkakas sang ila sini campaign materials. Mga campaign materials nga iban action hands, kita mo na sa kilid sang building kadalagko nga tarpaulin, no? Ang iban gimbutang gidiya sa mga dalagko nga mga signages. No, nga kung maglabay ka purti kadalagko sang ila itsura. Action firing line. Kaya mo gina, gastusong eleksyon, kay mangita ka kag magbakal sang kaugalingon mo kung wala kaya sang party mate. Why ka funding or why kaya sang ihatag nga budget ang imo sining kung nag-intra ka gid man no, sa mga partido politikal, kay may ara gid man usually na sang financial support coming from them para sa kampanya. Ikaw gid ya personal nga magkuot sa imo sining nga bulsa. Action firing line. Siling ko gani sa itong wifi election, siling ko, instead nga ginbayad nyo na guro para sa mga dalagko, dira nga mga campaign materials, kung gin bakal nyo na guro sang suludanon kaging panagtag sa mga pigado na puslan pa. Action firing line. Galing lain gin man no? Kung mayara ka dira sa kilid sang dalanon, sa mga billboard nga nabutang, at least, ang tao makita na kamabalaan nga nagpapili kung comebacking kang kandidato, pero kay tapos naman to nung iban gahuy-huy pa ni nga baga hasta subong. Action firing line. Nano pagid ang madalag ko nga balita sa nasyonal sa gihapon mga kaaksyon na gina-update naton ang parte bala sining nagapadayon kag ginahulat sang pumuluyong Pilipinon no kung sinugid ang maproklamar no, bilang mga opisyal ng magapungko mga lideres sa pungsod Pilipinas. Kaya mo ni siya ang pinaka-importante gid no, although nga ti sa nasyonal sa pagkapangulo nag-concede na ang pinaka-kandidato pero ariho si Vice President Leni Robredo tino hindi pagid sa iya siling niya umpisa pa lang ini sa aton padayon nga pag away kag ginaduso nga kausa. Action firing line. No, kaya ang problema subong kutob sa mga nagkalapyad di sining eleksyon kag gina-check man
No, siling nila dali lang nga daw ay nagasanto haw mga result ni nga pertikadasing nga nagguluwa. Oh, ngang iban na daw nagaduda siling nila nga do kadasigid nga daw ay man nagakasinanto ang mga nagagawa nga result base sa mga outcome sa mga polling precincts. Ay kadamo sa mga question, no? Paano kang saan pa yan matabo diri sa Pilipinas? Kung may election, wala iyasang question sa resulta man. Action firing line. Pero kabay pang sining siniman na, tani may ara na sa maproklamar, no? Kay ti ang pumuluyo na ginman nagambal, lantawon tani, kumo nga nagambal man ang sumong leading nga kandidato nga si Bongbong Marcos, nga silinga kung ako magpresidente, mabalik 20 pesos ang kilos bugas, ti kundi dako na iya nga tsansa, kay subong nga na nagtinaas ang presyo sang gasolina o sang petroleum product. Action firing line. Sila yung pagani kaina ni Sir Frank Carbon, nga mo iya ang Chief Executive Officer sang MBCCI, siling yang balantayan tani kung sino hinali gid man maproklamar si Presidente Bongbong Marcos, sino ayan sa iya sini mga kalyado or sino ayan nga mga individual kag opisyal ang iya ibutang bilang cabinet secretaries, magauyat sang maayo nga mga posisyon kag signifikante nga mga responsibilidad. Action firing line. Na tilan tawon tani ko na nuning matabo ha after sang sining piniliay na, no, kag kung maka sumpa nagin man o kung may ara na sang iproklamar ang COMELEC kung ditong national canvassing sa national bala para may baluan tana. Action firing line. Kay ang eleksyon ko kay siya hindi pagid ka move on no? Ang malain sa Pilipinas di kay kutob nga may ara gani eleksyon, ano pang pulos ang eleksyon, ano? Kung mismo ang proseso do gina-question mismo, kag nangin questionable, ti kon kay isang lideres naton sa pungsod, no, jutay tingki tote mareklamo man kasi nila gindayaan. Action firing line. Pero galing subong, may ara kuno sa mabasihan man ang mga reklamo, no, sining mga nalutos sa eleksyon, pero hambalan ta na karon dugadugaya kay significant or importante ini while nga nagahulat kita, no, sang final na gid nga pagproklamar sa mga winners nga magapungko sa pungsod Pilipinas magapangalagad sa sulod sang anom na naman katuig. Action firing line. Si Ferdinand Bongbong Marcos o kun ining si BBM nagkadto kaina sa lulubngan sang iya sining amay, no? Kag nagbisita dito basi nagpasalamat man siya nga may giya man sa iya kag basi nangayo pagidi sang dugang nga guidance in kaso gid nga maproklamar na siya bilang Pangulo sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang do hindi sila maributay ang pagkadaog ni Binoy, no? Si Binoy Porti, no? Portis Binoy siling ya kon may nahimuan ako sadto sang artista bilang artista nga purti ko magahod, purti ka gahod sa akon abi, purti ka vokal. Diaing kaso sa uli kon magpagpungko kapag serbisyo ko sa inyo gamiton ko ina, no? Bilang venue, no? Nga mapakita ko sa inyo ang pagpangalagad ko gid. Action firing line. Okay na, no? Kay ang importante malang sa Pilipinas di kon kinanglan number 1 sikat ka. No, kag kon kilala kagid kon national nga posisyon ang imo sinipapilian, kinanglan ti dapat kuan kagid kilala, no? Kag number 2, dapat nga may ara kagid sang mga nahimuan bala nga ma-appreciate sang tawo. Action firing line. Siling ko si Manny Pacquiao mo itong balik-balik kadi sa Bacolod kang damo ito nakatilaw sang 1,000 niya nga siyang una ginapanagtag pero nagkalalipatan na lang tanan, no? Action firing line. Okay, so para muna sa national, no, ang mga update karon kadto kita diri sa lokal na no ang pinaka-latest nga matutukan ta nga mga balita karon nga gabi. Diri sa Bacolod City, ang report balatong nga may ara sang mga bitaw, no, traffic enforcers nga way nagre-report sa duty. Oy may paglaro dira ang opisyal sang bitaw
nag-report gali sila galing kingin lapyo gi kuno sadtong serbisyo Manila during the election. Action firing line. Pati na tong ginaligar nga pati na kuno ang mga manugakot basura do hindi nakitaon, ang taga puso da do hindi nakitaon. Ano man ang labot guro ka IPM da kay tingilaya may ara man lang sila ya kuan ya kontrata sa city. Action firing At line. kasubong ang social media mahilig may mga mahilig sa social media may ara gyapon sang nagapalapta sang nitok nga mga sugilanon nga kung kaisa matalang ka pa. Action firing line. Ano pagid ang mga balita karon upod sa gihapon kay Axondale Salazar gikan sa Bacolod City Hall i-check ta man niho ang balita kay number 1 is kay Kagawad sa Barangay Sumag magapungko na bilang SK chairman matapos nagdaog si SK chairperson Jason Villarusa bilang konsihal sang Bacolod. Action firing line. SK chairman di manalawg-lahog man kay ang imo function ex officio member ka man sang council sa barangay kag kun anong sweldo sang kagawad amo man ang imo mo. Action firing Yung line. barangay Sumag di manilawg-lahog dako maning barangay di sa syudad. Ti ko lang tawon tati si Jason Villarosa incoming or Councilor-elect Jason Villarosa. Do mo ning pinakahuben nga nagdaog subong. Action firing line. Ang pag-intindi ko na tubo-tubo silang JM Baikin mo. Kung nagpapili abi si JM sa Takuling, bat sila nga duwa, iske, ba siguro nagkonsyal man si JM mo. Action firing line. Close kini sila nga duwa. Close ka mo. Dungan na ka mo nga duwa. Pariyo ka mo edad. Tiyamakon mo hubin pa konsyal na sa Bacolod. Action firing line. I-check ta lang na karon na detalye sina with Axon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Now, sa probinsya sang Negros Occidental matunog subong no. Ang ginaistoryahan posible pagbuhi sang Negros Island region. Wow, kumadayon ni may Pro 18 na naman kita, may mga regional directors na naman nga ari di sa aton. Lumayan mga size and development kumatabo na no. Action firing line. Dumduman sa una, do kapos lang kay ari ng mga regional directors, hindi ka na magibid-ibid ka magkadto sa ila to sa Iloilo. O, tilang taon na kumadayon ni kay daw may mga ginapropose isa sa mga nagdaw nga congressman, particular na sa 5th District, daw isa ning sang mga iduso kag buligan yaman. Action firing line. Ano pa? Ti Lacson Ferrer tandem ho, nagpasalig sa mga mas maayo nga serbisyo matapos mapproklamar kaina no sang aga. Action firing line. Tining nga tandem sang una to ining duwa ni naging kwentruanay man papili gobernador sa probinsya o galing kay amo na gani siling ko may posibilidad nga mag-inopdanay ti subong tandem man sila opdanay sila ti anong may imo mo na kon hinali siguro na ginabuyanay ni siyang una sila sang mga masakit nga sugilanon hindi ka na matabo nga magtandem kamong iban gani sing una do mapanitay na no sa sugilanon kag kampanyas politika mga issues galing ti pagabot sang eleksyon kung kaysa kundi magbungga na interest lab na sila yan no. Action firing line. Tilan tawon taniya ang promisa ni Gov Lacson kag ni Gov Ferrer nga mas maayo kuno nga serbisyo kag masakit nga kamaturan perti man nga piktos ni Mayor-elect Benitez batok kay Mayor Bing Lunadiaho manangambal diri ni Mayor Bing kati kuno do hindi sila do diskontento sila kag do may ginadudahan o nano nga sitwasyon sa nangin outcome resulta sang binutuay di sa Bacolod. Action firing Amo na line. gani ginatun-an sumong sa mga legal group dira no ni Mayor Bing Lunadia pero sa batiya ni Mayor-elect Albi Benitez masakit ang kamaturan. Action firing line. Ay ngambal niya pa tiempo palang kampanya do ka klaro naman to no nga damo gidi ang nagaupod sa akon kontra sa subong nga administrasyon. Action firing line. Aber pero ang pinakabalantayan diri kung ano ang himuon sang kampo ni Mayor Bing Lunadia no kay tiyang ambal ni Mayor Bing
nga do kadasi gidaw nga mo gito kadamo haw ang mga buto nga nag sa akon panguntra ga-expect ko no sila nga kon maperding mas mayor bing taniara lang kuno sa mga 5,000 or less pa dira mo. Action firing Dili line. nakita tuod nga sobra 50 million toy. Purti ka na ko dako isang abanse. Action firing line. Nabugusan maritali sina tutukan diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line. Ibalikan ko lang si Action Eden guro basi mayara sa pinaka-latest. Bawo sini nga hapon man kibot ko nag-flash report ang patrol. No, may ara naman sang ginlutang may lang way masakam pero iniya do pamatsyag ko do personal ini nga dinumtanay pag ilinaway dira sa bahin sang Barangay Vista Alegre, no? Nasakupan sa Barangay Vista Alegre pero ti ara na siya ho sa may araw dapit bla o ti check karon ta kunan nutong latest to may lang kay way masakam ang victim nga niho. Action firing Pag-intindi line. ko ning victim do, suspect ginatudlo man suspect sang una ginakusahan magani kag dugin paskaan kaso ni. O bangod sa tong kamatayon bala sang panday. Action firing line. Dire kita sa lighter side anay sa aton pagpangalagad di baloon naton ang pinaka-latest update karon na nga gabi no kung ano ng status sadto. O kay no nagpalagyo to ang mga responsable sa krimen ti ilang taon tani sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol nga nagpadulong gid dito mismo sa lugar. Anong latest update? Patrol reports. Let's have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden, may gabi please kamin. Action na art pa dahil nga ang investigasyon sa natin sini kapulisan sa Police Station 7 sa pagpanguna ni Captain Elmer Bonilla. Ilabi na nga ila na istorya man ang ining biktima sa pagpangluthang sining hapon nga si Daryl Dasa. Actually pilason ini siya matapos ginluthang dira sa may Zone 1 Abaday Sky sakop sa Barangay Vista Alegre. Mga alas 5 sang hapon kagina action na art. Di ang suno sining sa biktima kay mismo na istorya tagid siya. Ara siya nagaigda lang ni sa ila nga balay action art. Sang gulpe na lang nakita niya ang duha ni ginaligar suspetsado nga kilala niya nga iya mga ginhangadlan sa kapulisan kagintiro siya na naglagsanay pa ni sila action art kay isa may Baday Sky day kitikit lang man ang mga balay. Nakapalagyo siya, nakadlagan sa kag nakalungpat sa pakadto sa likod nga pader. Okay. Lutot sa isa ka balay. Amo to nga tigayon siya nakapalagyo pero ti naigo na siya through and through sa kamot niya nga natuo kag may pilas man siya sa paa. Okay. Amo to nga nakapalagyo man dayon ang mga suspetsado pero although nga damo tawo sa amo na nga mga inoras wala man sang nangisog sang may nangisog nga maglagas to sa duha ka suspetsadong iya nakita pero hambal kuno ni papa niya nga nakadalagan man dayon pagwa tatlo kuno pero ti amo pa nang investigahan sa aton sang nga kapulisan kung pilagin man kabilog kay ti suno kay Dasa kilala niya ang duha. Kag ang isa kuno may tabon pa ti hindi tayo mag-name names action na RKP allegation sang biktima pero ti amo tong hambal ni Captain Elmer Bonilla nga si Dasa amoy ni siyang ginatudlo action art nga suspetsado sa nagluthang kag nagpatay nga si Edgar John Mendoza sa tong Abril 3 kung madumduman mo Domingo na sa amo man nga lugar dira man sa ila kag actually kinahulap na lang kuno gali ang warrant of arrest sang sining ni Dasa. Okay. Kay gina-claim sang iba niya siya ning suspect pero nagkadto to siya gali sang police station 7 to clear sang iyang ngalan nga wala siya kuno tani wala siya labot sa pagpatay gali kay siya ginatudlo ti under investigation pa man lang Putilingon may merit nga nakita ang prosecutor most probably kay papanawagan siya sang warrant of arrest. Okay. Kag suno kay Bonilla kadamo na gid sila na baton nga reklamo batok ni kay Dasa actually action art. Alin sa alarm and scandal pakadto sa mga kinawatay around the area kag lapit dira man sa area Vista Alegre kag sakop sang police station 7. Actually kagina nagpinalapit tong mga tupad balay kag may mga videos nga ginapakita nga ara ni si Dasa nga
may sukbit sa nga kusilyo sa iya likod, nagauba, isip 1 to 100 kay ang magpalapit kuno sa iya tampaon niya mga amo na bala action art nga mga Okay. sitwasyon which is kahambal ang mga pumuluyo dito sa lugar nga medyo disturbance naman gid si Dasa. Pero going back to gani action art sa iya sining sa pagpanglutang ni tabo sa April 3 ano ni kili ko no ginhalinan lang to ya ginbato ni ginagreklamo ni ang ining si ginpatay niya nga si Mendoza Okay. ginaligar ginpatay nga si Mendoza kay ginpato ni kuno gali ni Dasa ang balay sang sining victim nga napatay nga panday ti amo to yang rason man nga naglaing gurong buot ya kag hambalila kung mahubog sa bala kuno action art amo na mga tendencies dira sa lugar nga nagamaoy siya tinatimingan nga 5 kaadlaw matapos to nga lalisay to sila sang victim to sa pagpanglutang sa April 3 amo to natabo nga pagpanglutang pero kabalo naman kita sa justice system diri sa Pilipinas ginahiring man gyapon kag nang matagaan man sang kinamatarong nga maka-explicar man siya kaugalingon pero tisubong nahulap na nasang kapulisan ang makagwa ang biktima kay gindala pa sa ospital para sa kakaigo nga pagbulong para makapadayon man sa investigasyon kay syempre ang isa sa lead sa ngaton sining kapulisan ang pag-name names man sa sining victim action art siya gin mismo yan mo nakakita man sa nagtiro sa iya depende na sa lakat ng investigasyon o kung ano nga sitwasyon kay kung pamatian mo nagpanugyan man to siya kagina nga tani hindi lang siya kuno pag tirohon hindi lang siya pagpatsyon kay nagatinguha man siya na magbag-o na sa iya sininga kabuhi action art. Actually, nagahulat-hulat ta subong tani kay Captain Bonilla kay ma-interview ta sa latest medical bulletin status pero sige lang kung makalusot pa karon Pero sa kung iya action Eden, bisan intro siya kung paag kamot daw layo na yung madisgrasya ang victim. Yes, ang through ito action art actually sa kamot. Gina-check Kamot pa ka ni, oh. Tilayo na ya? Nasa lapat lang sa paa o kung napilas lang tungod na igo to siya sa daw grills bala sang ginlumpatan niya nga balay. Okay. Kay kagina Hindi ito yung igo sa bala? Ang sa kamot niya, igo sang bala. Ang sa kamot niya? Oo, ginsugata niya action art mo ang bala kay abi guro mapunggat bla. Gali kay naglusot gid sa iya kamot. Okay. Amo to nakapalagyo sa kay pagi sa paglumpat man sa piyak bala sa likod nila balay. Kag ang iya papa nakakita man to gani. Pero ang iya to mga katiyaan ara lang man to gani. Pero ang mga ginpangalanan niya nga mga suspetsado hindi kilala sa iya pamilya action art. Kung abo pero siya kilala ya kay hindi kilala niya. Hindi man ma-mention nagag kuan mo kung hindi mo gid kilala personal mo. Correct action art. Gin-mention niya gid gin ngalanan niya gid. Pero kita ya marilay lang to kagina sa iya man nga alegasyon kay iya to action art kag siya gid mismo nakakita pero isa man to sa lead nila ni Captain Bonilla sa pagpatigayan man sa investigasyon kaya most probably in kaso buwas or sunod niya adlaw makaguan ni siya kay hindi man gito ya siling nga critical gid ang iya pilas or yang iya sining condition action art. Okay. Balitalin sa patrol ang ka-action niyo Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Patrol Report. Salamat gid aksyon Eden Abuso nga aton malang diring kabay pa no nga ang kapulisan mahimuan maaktuhan kung ang ginmuno niya nga responsable sa krimen kung amo giman nato no ang naglutang siya matuod. Ang problema kay may-ari man ini siya sang ginapangatubang ang kaso kaya pisar sa nga pagpamalibad nga siyang naglutang sa itong napatay nga panday pero damo kuno witnesses nga nagatudlo nga siya ang may kahimuan sa krimen. Ato yung biktima patay gid. Action firing line. Tilandawon tanang importanteng sa tagsa ka krimen dapat gid nga padalman
ang investigasyon. Ano man ang record sa victim, why na nagamatter kung ano man ang background niya, anong ginahimo niya, pero basta may aras ang crime nga ginhimo, di dapat may investigar ang pulis. Obligasyon man na nila eh. Action firing line. Kahit kung pabayaan lang na, kung irason mo yung ati, may mga record man natin, hindi naman naguro unfair. Hindi naman naguro fair. So kabay pa, no, mapadalman inisang pulis, kaga atong magginatudlo nga nagtiro to, di ba nakpanlay? Action firing line. At least twice ang nasalabat sining kaso nga pagpanglutang sining hapon dira sa area sa Barangay Vista Alegre. Action firing line. Pagbalik ta karon, unahon ko si Action Marlon Hinuviado, kay exciting ni how. Ano ni ngambal ni Mayor-elect Albi Benitez, so do kasimple lang nga pitik pero masakit na eh. No? Kay siling niya ang kamaturan kuno masakit ta. Action firing line. Ti landawon tani kay nanong mga plano sumong sa City Hall, no? Kapin pagid ni Mayor Bing Lunadia. Kay ginatun-an, kay gina-check to mga aligasyon kuno nga do may ara sa mga ginpalusot nga mga counting machine o kung vote counting machine tablang VCM do technical ang ginatumod nila nga mga pag-ideya kung nga ang amo ginikdako ang abansi sing panguntra. Action firing line. Aber ina karon tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon!
Action Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action Firing Line. May gabi lang darag kay Edie Laos upod ginanay Sabel no sa Victoria City araman si Christine Minies Villalobos kag John D. Damp. Si John D. Damp para siya kuno sa Barangay Villamonte kag si John Serna. Si Rufino Ira Gabino, gamonitor naman halin sa Handumanan. Diding Alojamiento, gamonitor man kag si Ana Sinoro. Salamat kita. Si Sobia Angel Tanalion, kay Papa Salvador Tanalion kag Mama Arlene Villalobos watching live. Mama Arlene Villalobos kuno sa Pontevedra with love. Action Firing Line. Oy, sige, isa-isaon ta ni karon dugang no, kung malabutan tang inyo pagid mga mensahe. Standby na sa report ni Action Marlon Hinovia kay karon balak basahon kuning ini balangin pagwa no nga statement ni Mayor Bing parte sa nangin resulta sang eleksyon nagligad ngayon adlaw no kay para at least mabatian taman karon may ari man di balos man ho ang do nagaserving as spokesperson sang team Asinso no ti permado man ni Attorney Bong Dilag nga nagaserve spokesperson Office of the Mayor-elect Albi Benitez pero no my beloved people of Bacolod no amo na di karon ti i-check tani kay para mabalaan ta pero may reply man sa sining open letter of the mayor ang campus ang Asenso pero ari ho kay ina yan interview nila si Mayor-elect Albi Benitez ang naming balita kuno subong do purtik atat kay do excited kuno may pila ka mga kapitan di sa Bacolod no nga naga-istorya ba makadtos la kuno sa Japan manus la Japan to man. Action Firing Line. Maupod ka Action GM. Damo kuno kapitan mabulo bakasyon sa Japan. Kadtos las lugar to ni paring Ken Alonsagay. Action Firing Line. Alas 7:54 standby sa ma-report ni Action Marlon Hinovia kaina pagsumpa ni Gov Lacson kag ni pagproklamar sa ila no kay Gov Lacson kag kay Vice Gov Ferrer ti ang Mayor-elect sa Bacolod ato man dito ambot ano mga signifikante pagidugang ilagin istoryahan. Kay expect kitang posible may mga program ining ang Bacolod kag Negros most likely ti mainupdanay ini sila mo. Tiyan mo nang importante ang pag-abot iya sa bulan sang Hunyo kay Hunyo 30 pa ni sila mapungko. Ang importante mga program will be beneficial para sa Bacolod non kag Negrosanon. Action Firing Line. Much more nga rin pa kita gihapon sa sining problema kung pandemic ang pagambalan. Ara gihapon niya si COVID-19 although ang sining adlaw na ginpagawas ang Department of Health ang Bacolod kag Negros daw record do tag isa lang ka kaso sang COVID. No, kabay pa nga hindi lang matabo ang ginakabalakan naton nga mag-surge o kung may spike sa cases. Action Firing Line. Galing ti subong daway naman sang mga ginahimo nga testing no kay ang Department of Health mismo tingin bag-o man to ng protocol nga kung wala ka malang imo sintoma do need naman nga kung magpatigayon ikaw sang swab test mo tiyan mo na pero dali lang diri kita na ho sa detalye na sang report with Action Marlon Hinovia unahon ko lang ni balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal lang ko na kuhaan na statement kay na si Mayor-elect Albi Benitez kag dumay ginbuyan siya nga tinaga. Provincial Capital Reports. Sa detalye sa balita, let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Asad, mayong gabi unahon ko lang ang halos natapos ng proklamasyon sa Provincial Board of Canvassers o kung PBOC kaya nasang udto dara sa may session hall sang Kapitolyo Provincial.
no, mga pwede na matawag action art nga 100% na nga napoklamar ang tanan-tanan nga mga nagdaog kandidato sa Negros Occidental, pati sa mga banwa kag syudad naman ang pagpapati kay na ni acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar. Ang last batch karag sumpa kay na sanday Governor Bulaxon kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Ang last batch is 12 slak bilog ni. Ang 12 pulo dari ang na-re-elect, no? Kung sila incumbent kag napapili nagdaog liwat. Ang isa kang baking o kung nagbabalik si Mercedes Alvarez Lansang, kundi natapos termino niya bilang congresswoman sa 6th District. Nagpapahuway sa anay sa mga eleksyon nagpapili liwat bilang congresswoman kag nangin madinalagon. Isa ka bago newly elected provincial board member nga nagatiglawas sang 5th distrito in proclaim mang kaina mga negosyante nga si Anton J. Oxenio, no? Isa siya sa 6 ka mga nagakandidato bilang board member dara sa may 5th distrito. Ito sila na incumbent board member Rita Gatuslao ang nagdaog action art. Okay, sinong isa kaning Gatuslao? Si Rita Gatuslao. Lalaki? Bayin ni siya mo na sa incumbent subong. Dumi isa ka board member ng Gatuslao nga nagpapili man, no? Oo, duwa na sila ka Gatuslao ti White Magalusot. Okay. White Magalusot. Anom sila tarang kapapili mo, so 4 na tagtag-2 ang nagdaog. Kayman ang nag-service sa bunda kag incumbent pa sa bumakari incumbent board member si Tinto Bascon. Si Bascon na napilian niya Mayor sa Himalaylan City, no? Okay. Gaway o galing madidalagon. Ang reaksyon ng Gov Lacson kag Vice Governor Ferrer right after sang ila sa kadalagan, may ari sila sa kasumpong banwakson at po galing kay dako katama sa kabanse nga nakuha nila. Muning sila gihapon magapungko sa amo sa nga posisyon right after sa nga proclamation ilagin pasalig kadua sa mga Negrosanon nga mas dugangan pagid nila ang ilaw sa pagatag sang serbisyo sa mga Negrense kag ang pagpati naman ni Vice Gov Ferrer nga makahatag ini sa ila sang dugang pagkapagkapagon sang ila sa relasyon duwa ni Gov Lacson plus relasyon man sang ila sa local party o kon local group. Kamay merger nito ang duwa ka grupo ni Lacson Art may merger ni mayari ni sang agin kasugtan. Si Ambal ni Ferrer, kami gapon ang nagmanidalagon kag magadugang pagit ni ang kabakod sa amon sa nga grupo. Si Ferrer presidente sang local political party. Partido gani ila sa nga United Negros Alliance mo. Ayon tinaga serbi presidente si Ferrer samtang sa piyak nga grupo ang Love Negros local political group lang tawag sa Action Art. Tinaga serbi nga isa sa duha ka taas ka leader amo si Governor Bong Lacson. Ang isa na sang official man sang Love Negros amo ni si provincial consultant subong kag Bacolod City Mayor-elect si Alpi Benitez. Okay. Ari ang reaksyon sa duha ho. Pero ang sa mga banwa kag syudad nga nagdalaog more or less do kalabanan remember man sang duha ni ka kuano grupo, no? Correct. Daw parehas malagsuat ang porosa nila no? Okay. Yun kag Love Negros team. No, mamo man na. Ang pihak to daw 14 klabo. Okay. Ang pihak daw 16 tumamo na, no? Subong na siya nga mga nagdalaog. Subong nga nagdawag sun adya. Isa-isa hunta pa rin, no? Aber sumahon ta kung pilang iya sang Unega, pilang iya sang Love Negros. Man kabalo ka bisan amo pa na nga anong tawag na merger?
nag-merge, nagtingob abi sa isa ka kausa nga daw amo ni daw kay singuna ya maggambal kalab Negros kay Gunega do ga kuanay ni do hindi gi mag-isa sila ti subong bangod sa commitment ni Gov kag ni Vice Gov Ferrer pag-uptanay nila nga duwa kundi ang gwa sila kuan ay suporta na sila eh. Yes, at sunod, hindi ta pa ni pwede mapagawa siguro ang video sa sunod kung pila ang sa Yunega kag pila sa Laos Negros. Kaya may pila ka mga incumbent mayor sa sunod nga nalutos mo. Nalutos, okay. PRD. Pagkakaan pa rin, sa sunod pa siguro adlaw, no? Kaya dira naman ta mag-isipay naman, no? Ang sa Laos Negros nga ranak sunod, di duwa ang nataktak mo, duwa na perde. No, kag incumbent pas lang duwa. Ang sila ay kagaban-kalan, Love Negros na sila? Love Negros, ang sunod na, Love Negros. Okay. Oo, di sigurado mabuhin git in action na art. No? Pagkatapos ang ilang saring termino, comes June o kon July 1. Isa sa hon tari sa sunod na adlaw. Sige. Kag ulayhon na lang, ilakip na lang. Kinagit manson ko pala nagligad lang magpamilya nga nagtandem nga nagdaog. Damo-damo pa nimo dari sa Negros Occidental. Dari ang mensahe ng Gov Lacson kag Vice Governor at after sa ilang sa kadalagan. The administration of Governor Bong Lacson and the unity in the local is there. Solid unification between me and the Governor Bong Lacson and my local party. The unanimous number of votes given to us by the Negrense is a manifestation of an approval of what we have done in the past 3 years. And we will take this as an inspiration and as a reminder that we should continue to do even better. And I'm very thankful with the support given by the Sangguniang Panlalawigan and the continued support that the Executive Office will receive in the next 3 years. Kaya na-action at pamanto ang presensya ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Kapatid si Benitez sa mga nag-survey bilang pro bono provincial consultant mo on economic affairs sa provincial government. Kaya ito kayo na-action art restaurant ay sila sa bahin sa talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Okay. Sasang pinamangkot kayo na kay Benitez kung ano naman ang isa rin nga mariak, ano ang isa rin nga masabat sa kagabi nga statement sa nga Grupo Progreso pagi sa kay Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Ang pinakapunto action arto sa statement nagasaling na ang resulta sang boto nga nakuha sa mga kandidato sa pagka-alkalde sa Bacolod City misteryoso kag hindi mapatihan. Siyambal ni Benitez, masakit ang kamaturan. The throat hurts. Kamara, ambalya. Kinarespetar niya, kag kinamatarong man sang GP kon Grupo Progreso, ang pagreklamo kag pagpasaka sang anuman nga kaso sa ulihi kon himuon gitman. Okay. Basta gintindugan ni Benitez nga sila niya samtang nagapatayon ang kampanya na nagliligad ka mga pulan or siniman na palanon nga ang majority nga botante sa Bacolod nag-aabot sa ila. Sa moto nga mga inadlaw, hambal ni Benitez, klaro kag palanon nga sila git ang magadaog sa ulihi. Yari, reaksyon ni Albi Benitez. Well, the truth hurts. It's their prerogative to do whatever they want. Bahala sila, no? But some campaign period, mabatsyaga naman. People were coming out of the streets. Pakita git sila sa bugpos na suporta sa amon. So, I knew we were on the winning side. Ang statement ni incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez. Okay. Actually, tiway man na sa mga pugong sabi sino mga kandidato nga nalutos o kung sino man nga
kandidato nga maghimo man sang tikang mo nga masunod after the election kung ano man ang result action na Marlon? Kaniban, ang election protest so far in check naton kay Salazar, as of today, why pagid man action art so far sang nagpapatyag diri sa iya. Kaniban na may plano nga magpasaka sang election protest. Pero mag-protest ka na, no, how? Outright na kinahanglan ma-protest ka dayon or may ara sang timetable na nga gina-require nga dapat amo lang ni kalawig kag pwede ka pagka-protesta kung may protesta giman ka? Di ko lang sunod matutuman ka ng exact lang nga kuan nga karawigon sa inadlaw basta daw napasahan ko na nagligan. Nga may ara nagsunod sang ultimatum or deadline nga dapat within amo nga days okay. Ma-file, mapasaka mong election protest kaya kung maglapuwas na, hindi na papatunon. Ati, naturally, kung makadumdum kaya karon magprotesta nga 2 years ago na ko ni immaterial na daw hindi naman na ano ba na yung pulos kay duwak tuig na to ang serbisyo pag sunod tuig eleksyon naman? Kani man, kung di ka magsala ha, kung di ka magsala sa art 13 days na mo before. Ati, why pa man Why pa man ang 10 days kay ti isang kwan malang Lunes, malang to Miyerkules pa malang subong mo? Kaniban, kag sa mga nagaplano mag-file sa election protest, mas bentaha kung temprano nga man. Kay nagadepende pa action art na sang venue nga pasakaan mo, depende sa posisyon nga ginpapilian sang kandidato. Okay. Kung diri sa lokal, kung sa barangay level, ang mag-file sa election protest, dira na sa MTC, no? Municipal Trial Court. Okay. Ang sa bahin naman siguro sa alkalde, ni vice alkalde, councilor, RTC. Ang sa provincial level naman, sa Comelec. Sa Comelec na gidya sa in-bank na siya kung dito sa Manila. Gid kung diri lang sa lokal. Comelec action art nga electoral tribunal. Pwede na lang siguro mapagi madali sa province. Ang province naman na masikaso kung kinahalagi yung pasaka sa region or sa Central Katalatapan. Okay. Taas naman ya, kongresista, may araman na nga House of Representative Electoral Tribunal. Dito na iya. Kung Senado, may Senate Electoral Tribunal man, kung Presidente kag Vice Presidente ang ma-file sa election protest, Supreme Court. Galing kiti abo na talking about protest bala kung kay isa sa kalawigon sang mga kung kay isa ma-cancel ang ma-postpone, may mga ginahimo dira mga abogado, both lawyers ang partido nga nagapa-delay sa proseso. Tingong kay isa malabutan na sunod nga eleksyon way pa ma-resolve gyapon. Justice system there is a pungsod Pilipinas the wagis or action arts ang makatubo kung makalabaw nga nasyon. No, kay may ara action art gani nga nag-file sang protest. Okay. Ang buhok kay tumpa. Pagwa sa desisyon, ang buhok kay may bukay na. Ay tuod. Grabe ba? Basi kung way lang matalupangdan nga bukay sa primero ginlogo mi lang blaway man. Padugang padamo bukay sa buhok yaing ang inang ay ang stress ang kakapoy maminsar ang kwan gakaupaw bukay man ang buhok mo ay correct kaya may ara grabo damo nagsulat kita mo sa Pilipinas ang election protest been filed right after sa tatlo ka adlaw after sa election nagwa ang decision pila na lang kabulan, eleksyon naman. Galing kay ang iban ang purpose da. Bisa na perde ka sa eleksyon, since ka mayara ka sa protest, at least buhi, may issue kang inalalo. Hindi gina-question para naman pagpungko, daya. Correct. Gumambal ka, may protesta pa kami gani na da. Totoo lang, di ba ginaklaro nga siyang daog. Galing kay ko nga ban, siguro dugulo gagmay lang tao masiling iba si tuod. Man, kag ma-impose action art ang pensar sang perdido nga kandidato kag labi na gid ginagin mo no may sakto na inang tag double digit lang abanse di ka nakatulog ya ti ambot kon diri sa Negros kay may ara nga banwa hindi bilang nga pulo lang abanse sa kontraya walang banwa sang San Enrique na basi kon makuhaan taman sang communication ang nalutos dira nga mayor si Delfinado ibalon taman kon hindi bala si Delfinado I'm sorry to but in action Marlon do kagi man na mayor na no correct wala nga medyo napakontak ko action art
galing kamanti, nagkapos-kapos lang daw, nagdaog si incumbent mayor gyapon nga si Dr. Gelson Domilyara. Okay. Iban pagit sila ka mga banwa kag sunod nga may nuto man nagsunod nga abanse ang nagdaog. Mabalaan pa rin kamanti kay na nag-aayo man sa aton si Atty. Salazar mo. Sila nga sunod lang adlaw kay gaan tapos ang PUP hugid nga datos or record sunod nagsentro kay nagsunod aktibidad sa proclamation naging patigayon. Aha. Ang aksyon ng gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiruboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat kid Action Marlon Hinovia. Now, kundi amo ni Blau, ang gina-report ni Action Marlon Hinovia kay kahapon galing do pag-insendi ko sa Bacolod City do kay inalang ni nakita naton sa social media gin-post dira ni ara sa account ni Mayor Bingi gani da, no? Nga ginabutang da kung ano ang mga reason do kay the open letter ini, no? Kay tinabutang diri ni Mayor Bing damo sang supporters sang Grupo Progreso nga daw nasyak sang resulta sa May 9 local elections nga ang paglantaw nila ginakabig nila daw misteryoso kag unbelievable hindi patihan kuno. Nga daw amo na may katulad sang observation ti most likely ti mga kaalyado Manila nga nagatag sang ila obserbasyon nga daw may mga irregularity nga nakita sa sining ginapatigayon o kung naging result sang piniliay, ang casting kuno sang votes, sang sa reports nga nabaton sa mga poll watchers, daw ka unusual kag sinabli kag pag malfunction sa BCM. May mga ari pa diging butang ganis mayor nga ti daw nakibot sila kay may mga lugar nga daw ginagkabig nga ila Baluarte perdi pa. Pero mo tanok matuod niya nga bisan kuno gali mga tao iya kag supporters ni Mayor Bing nagbaton man kuno halin sa piyak. Action Firing Line. Pertino. Basta gani amo ng sitwasyon kuana, no? Magabag o kung kaisa, no? Pati ang panindugan sang mismo mga supporters. Pero hulaton ta, no? Kay kumo nga daw nagaduda ang kampo ni Mayor Bing, although nga subong ginatunan pa sang mga grupo dira, mga abogado, mga lawyers, ti ibaloon tagid ko may official na sila no? Nga himuon kung ano gidman ang tikang o lihok ngay moon sang kampo sang Grupo Progreso pagi kay Mayor Bing ila official o leader di mo nang balantayan ta no kung anong next move nila sini. Action Firing Line. Manari ding kopya ginatamdan ko man ang sabat iya sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez pagi kay Attorney Bong Dilag. Galing kito hindi pa siya basi buwas Attorney Bong makaistorya kita sini kay ang nabutang diri ni Attorney Bong Dilago, sila nga the truth will set you free, but first, it will make you miserable. Ay, perti nga mga statement ini, pero wala tonta, kay nuway pagidman, tinimok-timok. Kag subong bago pa lang tapos mo, kung anong mga legal remedies o rimuon sa kampo, sa uli isang Grupo Progreso, tiyan mo ng bantayan ta. Action Firing Line. Nabutang panigani ho, ni Atty. Bong Dilag, siling 171,893 Bacolodons gave Mayor-elect Albi Benitez the vote of trust, confidence, and mandate. The voice of the people couldn't be any clearer than that. The truth is painful. The truth is painful. It hurts. In this case, 171,893 times. Action Firing Line. Grabe. Ilang taon ta niya? Daw kung ano ang mangin epekto. Wow, may pila ko no ganing gabisan. Daw grabe gid ang syada-syada sa tong antes pang eleksyon. Day before the election ko no. Pagbaton man. Action Firing Line. Yala ko man nga galinagaw subong do. May stapler pang 1,000 kag ginitoson. Ay, only in the Philippines. Nga bisan na mo na gini, no? Nga may mga allegation sa vote buying,
budlay man ang pulis magdakop ka nga inang mismo ang ginabayran kag ginabakal ang boto, hindi man ay mag-cooperate. Oh, butang tapa siling yan, baton ko malang ni kay at least pangyadi ni nga ako niya. Rostoon na sala gina kay may salabton kasguan. Tigaling nga mo nakbudlayan sa pulis, dakpon mo na karon. Ano mo ebidensya mo unless guro kung nagadaw anay da nga may nabutang gid mismo nga mga sampul balot nga ginambal dira nga tibutuhon mo ginamo niyo kabaylo sang nagapanampuay o kon doble panampuay o triple panampuay. Action firing line. O apat gigagapanampuay o tinaguro pwede pulis na kay kung mag-ako man na karon ang naghatag sila no kagang nagbaton ti kundi may salabton. Action firing line. Pero karon nga panimpo ni kung mayara giman vote buying sino ba nabi nga tuluton to iya mapadakop man no. Pero galing siling ko kalabanan sa mga sa kalanaan ni Mrs. So kadamo sa nagabalakal to mo umpisa pa sadtong kahapon. Damo kabalakal nya kalabanan kundi 500, 1,000. Tingala ko nga siling ko nagdungan gini nga kalabanan sang ginabakal sang tao nga kwarta may stapler pa nga tabid ba? Action firing line. Staple wire blind ng stapler kundi may ara pa mo. Siling ko grabe man no. Oh, at least ang aton malang diri at the end of the day tapos ning eleksyon may mga tikangi muon ti inabalantayan ta. Oh, sugpunan ta na karon sa report bala ni action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall, kung duway pa ko gani maumpawan man sang hangover sa tuyo mo, kabudlay gali ko magamon ano, inang tamaan kabla nga, inang pila na kaadlaw daw galutang kapag yapon. Action firing line. Grabe gin mo, nga until that time ang schedule sa aton duty until daw 2:30 na to, naguntat kita sa kagahon. Bawas ta subong duway pa ko imong pawan, ano lang napirdi mo ko sa eleksyon man. Action firing line. Kaya mo ginagaling sa ngalan serbisyo publiko, the whole team sang news nag-cover gid mo. Timantayan ta ni, kung balas tartapan sang Comelec Bacolod and Comelec Province, kung may aragin man sang mag-file sang protesta, tina ang aton abangan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo. Amerila, nya kibot kay naanad si Bing nga siya lang permidaog subong ang tao nagbugtaw na. Pero tisyaw, ari pa di may sugpon pang iya mensahe. Amo gina kung mapirde, kagindayaan ka, pero kung ikaw nagdaog, lipay ka, ay kalain. Parihas lang na sila ni Lenny daw mga. Okay tama na sila, kay perdi na daan tong abansing daan patusubong buto sa kontra niya ko. Ay, Gary Amerila, sila niya, akon 3-5 na baton ko. Madublingi mo kabi, sir? Yung may 1-5 kay 2,000 kay pero si ginbuto niya ko no. Si Albi ginbuto ko palihog basa. Bugoy ka ginblaser mo. Jinky dialagdon mayong aga. Kay dito ni siya sa guay no. Good morning sa imo da sa Arizona, USA. Ginatamay lang si Arthur Jeff Villasoro, Manisa Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, kag Sherila Samar Aguilion, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Basi ko may mga text ka mo da, kag ginpadala sa cellphone ko bo, ano man nga, guro sinyalis sa isang katigulangon to,
tanan ko nga cellphone bilhin gi sa balay. May mga gin-schedule ko for interview. Titi, ano ko to kay, ato sa bata ko, singkwara na ang cellphone niya, di pa, aga-charge, ti ano mo to, balikon. Action firing line. Ay, tigulang, naging stuto art. Ay, naging memo, mo gina. Gindala kong bag ko, ngarang charger ko, siling ko basi malubat ang cellphone, blaw. Igo kwentaon gali, ang charger lang yan nadala, ang cellphone ko to, ato to sa chargean ko kaina. Action firing line. Si Manjoan ni ho, may gabi na sa imo. O, kagkay Sticks Canonigo Ribatado. Watching live from Cebu City. Ginatami Ribatado family sa sityo Natawog, Barangay Kumaliskis. Sila ni Gustilo ora sa Kumaliskis da, no? Gustilo Ribatado kag Gina Ribatado, thank you and more power. O halong kadra sa Cebu sira. Si Utay Mirinikto, tamayo lang sinita kag Ramon Sungaw ini, o Sungaw Muesco, sa barangay San Jose, Sipalay City. Si Jeno Isisar, ara naman sa Singapore, nga monitor man siya. Joseph Pacifico, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Natamyaw man Villalba family, si Roland, Jason, Jofel, Jomar, John Paul de la Cruz, kag Ma'am Julie Junisa, thanks gid. Idilaos na nabasa ko na niya. Ang iban karon naman dudugay. Action firing line. May gabi magali sa kay Ihado daw, gamonitor man siya karon na gabi. No? Kay Ihado kudra. Christopher Lisay, bayang gabi dira Ihado. Upod kay Mama Yada, no? Birthday ng ligad nga adlaw, happy birthday. Kag ginatamiyaw siya daan ba por tinga pagpalangganay mo nang maayo iya, no? Ang pagpalangga gidapat mangibabaw. Action firing line. Standby sa report with action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Actually si Attorney Rivo Sorbito nagpamanila to siya mo nakabalik na ang taga DLG pabasan na lang niya kahit may ara gin pagwa si Secretary Anyo nga kung may mo kakaso na bulig sing LGO ang mga campaign materials kabay patani maglimpyo naman ang dalanon tano. Action firing line. Ang iban nga mga tricycle driver gani kita ko nagbato-mato na pangakas man gusto manila nga gamiton niya kita na ko damo na mga tabon nga mga campaign materials sa mga kuano mga e-trike. Ginimo nila yung tabunin saktuhan ginagadakuon mo, no? Lipod bala yung kaso kung mag-ulan ti ginalukot-lukot lang anay subong ay purte. Action firing line. Oy, aring balita ay kundi way pa man na proklamar ang mga sa nasyonal nga posisyon, pero ang balita nga si BBM gusto niya kag kuno may ara na doon nagpasugot na kuno ang man si Sara Duterte bilang Vice Presidente sa Pilipinas, pero kumandayon himuon siya tiglikom no sang Department of Education or DepEd. Abutan no ini kay John 30 botang balon, why naman si Madam Kwane Leonor Briones mga mo ni no under the kumadayon giban Marcos administration. Action firing line. Kaya matamaton na lang ni sino mga tiglikom nga pion niya da no kay tiyang importante di nga may ara na sang proclamation. Action firing line. Standby sa report with action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall ara na siya noy. Kuhaan to si Action Dale Salazar gikan niya sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Sa detalye na sang report, ay check na lang na siya, basi na nasukilano ni siya Attorney Revo. May mga nag-file na dito sa protest or election protest. Kagiban pa, no basi buwas malabot naman si Attorney Revo. Let's have action dahil Salazar sa Bacolod City Hall nga balita. No, kay gusto tayo baluon ng mga update nila sa Bacolod City Government Center, no? May ambot na may regular session pa kaina. May mga nag-alaten pag inman ng mga councilors, although ti ang pamangkot dire kay kumo naghagan-hagan niya ang cases ng COVID,
pag abot sang June 30, ambo sa transition na bala, o pag umpisa na gid sang bag-ong set sang mga opisyalis di sa Bacolod, especially sang guniang panlalawigan, or I mean panlunsod, tinanong matabo di may ara na sang face-to-face gid sila nga sesyon, no, dira sa ila sining session hall. Action firing line. No, meaning hindi lang kay virtual, hindi lang kay paagi sa Zoom meeting, kabalo ka. Mag-Zoom sila gani kisa, piktado pang internet connectivity mo. No, purti ka budlay, kahina gidya doon sa Pilipinas, gyapon, no? Action firing line. May ginpasulod na nga iban nga mga telecommunications company, pero problema gyapon, no? Kay daw ay gidya gyapon sang kwan, ang connection, may mga promo nga ginahambal ang mga telecommunications company, pero do ka pigaw gyapon, no? But sa inyong mga lugar, may mga dead spot gyapon. Mag-data ka do, hindi man mapuslan, hindi magyapon, makasend isang bisan jutay lang ang mensahe. Action firing line. Tiyambot saan o pa mag-improve niya ang internet connectivity. Kag ti lang tawon tani by the start, no, sang June, nano naman ang mga panibag-o, kumo nga dugin baton naman ni Sara Duterte, ang pagpungko o pagpangalagad bilang Telecom sang Department of Education, tinanong mga plano nila, part of it sa mangin recovery plan dira kung paano ni sa ulihiman, siguro mga face-to-face classes ni expand pagid, no, mga expectation ta. Action firing line. Galing matapos ang magkuplastar lang ni kung may ara na sang proclamation, no, nga pati gayunon, no? Maproklamar na gani formality, at least klaro na, no, do mo na ng pag-umpisa na dayon trabaho nila, do ginahunos na ning tiempo. Di na mabalaan, kita mo, pitsa 11 na gani kita ho. Ti galing ang politika do, hindi pagigyapon matapos-tapos, no? Action firing line. Hasta subong ya kung kadto ka sa mga merkado, kadto ka sa mga kapihan, damo gyapon mga ara dira mga gaistorya parti politika, no? Do hindi gi madula ang politika, siling ko malawig pa ni ang istoryas politika mo. Action firing line. Ayos ano may gabi madira kay Julie Dunisa, gamonitor man siya ho. Siling ni Joseph Pacifico, no, ara man gamonitor sa Ambacan San Enrique. Natamiyaw ko na ni Gina. Thank you, Gida. Bago lang na papi. Ari nang detalye sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Dale, may gabi, please come in. Yes, Action na Art. Matapos nga na elehera si SK Chair isang barangay Sumag si Jason Villarosa, Action Art, ginapaabot nga by July 1, mangin bakante ang iya sining posisyon, no, since magapungko ni siya sa next council, no, sang sangulang panglungsod dili sa Masyalad sa Bacolod bilang opisyal na nga konsehal. Action Art. Sa pag-check naton sa record sang barangay Sumag, according diri kay Villarosa, si Mariel Tingson, amo na siya ang number 1 nga SK Kagawa di sa barangay Sumag. So siya ni Action Art ang magbulos, no, kay SK Chairman Jason Villarosa na karon Councilor-elect na. Action Art. So kay Villarosa, si Tingson, isa siya ka-graduating student sa may University of St. Lasala na nagakuha sang kurso nga psychology. Kagti according diri kay Villarosa, si Tingson hardworking nga SK Kagawad humalin nga na-elect ni Action Art sadto nga mga SK kag barangay elections. Handa naman sa mga hangkating challenges nga pagatubangon sini bilang bago nga SK Chairwoman sang barangay Sumaga. Sabay naman ni Villarosa, according to Action Art, lauman sang publiko ang mas madamo sa iya, banguti bilang pinaka-youngest nga miyembro sang City Council, sila nga 24 anyos, aktibo, kag dynamic, amuning paglaragway sa iya sini nga kaugalingon. Pariyo lang ka mo glidad nga duwa, Action Dale, no? Hindi man. Magulang ko duwa ka tuig Action Art. TTM na 24 anyos si Councilor-elect Jason Villarosa. Ika-8 ini siya, no? Ika-8 ang yasning nga pwesto
out of 12 winning candidates sa pagkakonsehal, kating iya sini nga boto action art naglapaw sa 100,000 or 100,027 votes. Amo niyang nakuha ni Villarosa. Kung madumduman mo, last 2019 elections, nagpapili man ni siya action art. Okay. O galing ti, wala siya nakasunod sa top 12. Kag ti Subong, no, sa May 9 election, ang bato kabayan sa San Subacolod, kag nangin, madinalagon na action art. Ano ang tingog ni Councilor-elect Jason Villarosa angot sa magatalaw sa iya bilang SK Chair isang barangay Sumag. Number 1 yung SK Kagawad. Kasi siya naman yung Mariel. Tingson. Siya yung number 1. Ano nga, 2016? 2018. Si Bernice, I think it's number 2. Number 2. So siya ka naman replace si Marlas Shagin. Ready naman siya. Okay man siya. Pero anong pag-describe mo na kay Mariel? Actually, personality. Si Mariel, ever since 2018, been hardworking. Yun nga, SK Kagawad. Kaga, syempre, subong, graduating naman siya sa iya pagka BS Psych or AB Psych. I think she's ready for the challenge also. Biskan at least, given the short time nga makapungko siya as SK chairperson, mahatagan siya sa oportunidad man, no, makaserbisyo sa aton. Di siya school? Sa Lasal. Action art na batian ang tingog sang pinaka bata or youngest no nga soon to be councilor sang Bacolod City Councilor-elect Jason Villarosa. So ang number 1 nga si Kagawad si Mariel Tingson, may pa sa action art sang anom kabulan in kaso por kaso kun madayon gid man ang SK kag barangay election sining nga December 2022 action art. Now, sigurado na ang prefer niya ni Guro yung kwan uyatan gid ang Sports and Youth Development nga kwan committee, no? Depende action art kay ti amo na depende ni kon sino iga-refer ang committee ba ano kay Jason Villarosa. Ti kay ka budlay man na Guro kun yatag siyang Senior Citizen Committee. Kaya alam mo na action art si SK Federation President Councilor Yasha Joy Villaflor no siya ang nag-uyat sang committee ba on youth and bagay kiting SK Federation tuod matik man nga siya sa youth mo. Yes, action art pero ti mas may ban pagid nga mga chairmanship. Okay. Na possibly ihatag man kay Villarosa. So depende na sa mga desisyon sa next council sa may sanggunang panglungsod. Kaya na may session sila by the way? Yes, may session kay ina ang aton sining mga konsehal. Muna siyang unang session after sang may election. Pero action art na mapati kasi ako hindi mga 20 minutes gid lamang naglawig ang virtual session sa sanggunang panglungsod. Nga. Pero majority sila present, mga 14, no? Ka mga council members ang present. Kag dati ang ilas dito kayo naging pangtalakay, paghatag abis ang mga resolution of no objection sa mga luyaga magtandak sa bulang action art sa Bacolod City. Kag pila pa ka mga hindi magituman, no? Kadako nga mga talakayan kay na sila sining virtual session action art. Even ang mga incumbent nga mga councilors ngati wala nangin mapalaron no sang May 9 election nagtambong sila action art like si Councilor Dindo Ramos, Councilor Archie Baribar, haraman si Councilor Carl Lopez, si Councilor Bartolome Orola Sr. Ara sila action art no ti until June 30 pa man 2022 sang udto ang ila sa niyang mandate no kag pagpangalagad no kag service diri sa mga syudad sang Bacolod action art. Sa dugang nga balita gikan sa City Hall, gin-clear lang diri sang bitaw action art like ni spokesperson sang bitaw nga Sir Dennis Perma nga wala iya no nag-ulunta trabaho ang mga traffic enforcers especially mga job order sa pagtrabaho matapos ang resulta sang May 9 election no. At according kay Sir Perma, balik yan sa normal kag ang ila sining operation diri sa may Bacolod City Action Art. Aminado gid man siya nga ti pagkaaga after sa election iban sa mga traffic enforcers wala naka-duty bangod Lapio Action Art, nagbantay man, nag-duty man on the day sang election kag iban sila ang masakit. Pero mo na ang pag-clear ni Sir Perma kasang bitaw nga wala iya nagre-resign o naguluntat no ni mga traffic enforcer
after nga naibaluan ang resulta sang Mayo 9 nga eleksyon. Mamatian naton si Sir Dennis Perma, ang spokesman sang Bitaw. May mga nagdiluti, galing jutay lang kasi siyempre ang time ang naguro ang problema kay si nagtuyo, lapyo, kasi may mga obraman sila siguro kung nagpulaw man sa bantay. Pagkata following day, ng setting iban, para may ara, nagtinglaw subong gani, may nag-duty gani subong, kumplito gani. Okay, oo. Amo lang po galing after sa election kahapon, kasi siyempre may mga setback pa man mo, hindi mo man na maibitan. Kung may tago kami sa dalan. Yung silingan na dulagid. So on the day sa election, nag-duty ng mga traffic enforcers, sir, no? Yes, so nag-duty sila muna ganyan lapyo ang iban kasi yung hasta mag-aga ang ilang duty, straight mo. Back to normal, sir. Subong ang sitwasyon. Yes, so ngayon kumplito kami enforcer subong, may mga regular set, masakit. Kung lang din ako, ang gusto niya magtanaw ganing subong, may ara kami nga exit ng cross-sweeping, waton sa diri sa may headquarters, maano kami, ma-check kami kung ang portion sa tingog ni Sir Dennis Perma, ang spokesman sa Bacolod Traffic Authority Office Action Artist. Sila sining record more or less mga 400 ang mga job order action arta. Hag 27 gilamang niya ang regular yung mga personnel sa Bitaw by June 30. Wala may baluan kung ano ang ilasining kapalaran. Kung bala, magasigisiging na sa trabaho under Benitez administration o kung di man sila ang madulaan sa trabaho action art mo pa na ang ginakulat no since magaporma pa man sang transition team no nga ti luyag nga masiguro sang Benitez administration nga mangin smooth ang ilasining pagsulod dila sa may Bacolod City Government Center. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon drama diri sa Action. Way na kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan nga managpadala sa mensahe pasensya gid way ko malabutan. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yari na the original Hoy Herbal Capsule. Epektibong na